Pabuso pagpatay sa suga kang iban pang appliances nga nagagamit sa kuryente, ginapatigayang kadungan sa Earth Hour 2025. Nakatutok John Sala. Nagbuylog ang nagkalain-lain nga sektor sa syudad sang Iloilo sa isa ka oras kapag patay sang non-essential lights ang Sabado bilang pagpakigbahin sa Earth Hour 2025. Ang Earth Hour ang isa ka global environmental movement nga nagsugod sang 2007 nga nagatuyo nga maghatag ihibalo kag igtalupangod sa climate change, energy conservation kag environmental sustainability. Isa sa mga nagpakigbahin ng Iloilo Provincial Government, kaupod ang Boy Scouts of the Philippines kag Philippine Red Cross. I think ang importance ni is that we give time and appreciation sa aton nga environment nga it provides sa aton mga needs. Sa aton nga pang adlaw-adlaw nga ginapang obra naton is gagamit kita sa electricity. So, ang goal lang naton sa muni nga ginakonduct ni naton ng activity is because gusto naton makabulig biskan isa lang ka oras sa aton nga kalibutan. Ang GMA Regional TV Iloilo kag Bacolod nagpakigbahid ban sa sininga aktibidad bilang pagbuylog sa inisyatibo nga maprotektahan ang dunang manggad. Pati ang mga street lights sa bugos sa syudad sang Iloilo ginpatay man sa sulod sang isa ka oras. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. Juana, Western Visayas.